Maayong adlaw, Kuya Bibo. Gusto ko man mag-share sang akon heart story. Tawga ako kay Grace. Diri lang man sa Iloilo City. Single mother ako kag maisa ka anak. Naipit ako subong sa sitwasyon nga mapili sa akon ex kag sa akon boyfriend. Kuya, please basaha lang ini ang letter ko sa adlaw sang Thursday kung pwede. Para mapamatian ko kay day off ko ina. Kung ano ang kabugusan sang akon heart story, isaysay ko ini sa inyo tanan, Kuya Bibo. Sa subong kuya may ara ako karelasyon. Si Jay, kag more than 1 year naman kami. Una kami nga nagkilalahay sa social media. Naging chatmates and naging mag-boyfriend. Kadasig lang sang tanan sa amon. Kay wala naman ako nagpadugay pa since na-feel ko man nga maayo ang iyang intensyon sa akon. Okay man ang amon nga pag-umpisa pero lately sang nagalakat ang binulan, kag samtang nagadugay man ang amon nga relasyon. May mga gagmay na kami nga mga issues. Like siya, una pa ang barkada niya kaysa sa akon perme. Kag daw halos ibaylo pa ako sa computer games. Siyempre, ako kuya, waay na sa mga patwitams kay seryoso na sa pangabuhi ang akon ginapangita. Dako na ang akon anak, kag waay na ako ya sa mga hapaw nga commitment. Kag amo ina ang ginapunto ko permi sa iya. Kay do para sa iya, do hampang lang ang tanan sa amon. Kay ti, do hindi ako ang iya sini nga priority. Kuya, hindi likom sa iya nga may anak ako. Kag kapila naman sila nag-meet kag nakabanding. Pero do hindi siya bala consistent, kuya. Gakawili siya sa mga bagay nga hindi dapat i-prioritize. Kag amo na ang gina-problema ko sa iya. Kuya, siguro mahambal ko matuod nga mas mature ako kung manumdum kaysa sa iya tungod sa mga inagihan ko. Pero ang gina-expect ko sa iya nga mangin responsable man siya nga klase sang boyfriend. Inaabala nga daw makita mo man nga nagahatag siya sang bilis sa karelasyon niya. Kag hindi ko ina mabatyagan. Kuya, sa tuod lang, mahambal ko man nga palangga ko man siya. Kag sa amon relasyon, ginakumit ko man ang akon kaugalingon 100% o sobra pa. Nagapangakig lang ako kay duwala siya buot. Nga inabala nga kinanglan mo pa awayon para madumduman niya ka nga girlfriend niya. Balaan mo na ang feeling nga amo na, Kuya Bibo? Nga daw, mangayo ka pabala sang atensyon nga dapat kusa niya ina ginahatag sa imo kay nobya kanya. Pero waay gid ako kaisip nga bulagan siya. Tubtob nag-abot ang dako nga pagtilaw sa akon. Sang nagpabatsyag liwat, si Christian. Ang akon ex, kag amay sang akon anak. Kuya Bibo, nagpabatsyag liwat si Christian. Ang akon ex kag tatay sang akon anak. Nagapamilit siya nga magkaoras sa amon anak kag nagapakitluoy nga patawaron ko. Pero hindi ko lubos maisip kung paano ko siya mapatawad sa pagsakit niya sang balatyagon ko
kag sa mga inagihan ko nga kabudlay sang ginpili niya nga magpalagyo sa iya responsibilidad sa akon sang nagbusong ako. Amo lang na kahapos sa iya magbalik kag magpangayo sang second chance? Ano siya? Siniswerte? Nga ano ang pamatsyag niya? Nga okay lang ang tanan kag waay na ako nalipat sa mga atraso niya sa akon? Dako na ang amon anak, kag wala kami nagsalig sa iya. Para ano pa? Para gamuhon liwat ang kabuhi ko? Inalikom sa akon boyfriend nga si Jay, nga nagahinga mo liwat nga magbalik si Christian sa amon. Ang boyfriend ko naman niya, lipong sa mga nagakatabo sa akon. Kay ti, nabuyo naman siya yaya sa mga barkada kag sa iya bisyo na daw hindi mo gani maawat sa online games. Amo na ang struggle ko kay daw waay man ako sang pautwasan perme. Sa sitwasyon namon ni Jay kuya, sa matuod-tuod lang, daw nagakadula naman ang gana ko. Kay man, inugtas lang man permi ang makuha ko sa iya. Nagadugang lang ang stress ko sa tuod lang, Kuya Bibo. Kagtubtob sa dalayon nga pag-reach out sa ako ni Christian. Kuya, akuon ko. Daw amat-amat naman nga nagakadula ang akon nga kaakig sa iya. Tungod kay problemado ako sa kay Jay, na-entertain ko si Christian. Sa una kuya, ginpautwas ko ang tanan ko nga kaakig sa iya. Sanggin na panginwala niya kami, sang pagtalikod niya sa amon sang anak ko. Kagkaron, kahapos lang sa iya nga akuon niya na kuno ang iya responsibilidad. Grabe ang pautwas ko sang akon kalain sang buot. Kag wala man siya sang liwan nga reply, kundi nagapangayo lang sang kapatawaran. Kag aminado siya kuno sa mga sala niya sa akon. Nga wala siya kuno nangisog nga panindugan kami tungod sa kahadlok nga sikwayon siya sang iya pamilya sadto. Pero ako, Kuya Bibo, ang tanan nga kasakitan gintubang ko. Kag hasta subong, daw wala pa mabalik ang maayo namon nga pagtamdanay sang magulang ko nga nagasto sa pagpaeskwela sa akon, tungod na frustrate ini sang nagbusong ako. Grabe ang damage sa kabuhi ko, kuya, ang gindulot ni Christian sa akon. Pero ang kabaylo, ang anak ko, nga akon kusog kag kalipayan subong. Nga amo ang rason nga magpadayon sa kabuhi. Kuya Bibo, nagsigi-sigi ang pagpaninguha ni Christian nga makuha ang akon kapatawaran. Pero initanan di kom sa kay Jay. Sa matuod lang, napukaw liwat ang balatyagon ko sa akon ex. Kag hindi ko malikawan nga ikumpara si Jay sa iya. Tama kalayo si Jay kay Christian, Kuya Bibo. Sa tuod lang, bata paabi kami sadto. Kag sang nagbusong ako, ginintrahan ini sang iya pamilya. Ungod siya nga ginpalikaw sa akon. Kag amo ina ang ginaliwat-liwat niya nga paathag sa akon. Nga hindi pa siya ka panindog sang iya desisyon sadto nga time. Tungod wala man siya sang ikasarang, kun wala ang suporta sang iya pamilya. Si Jay naman, kuya, kaangay nga waay gid sang ihibalo. Tungod kung hindi mo man gani maunahan kumusta, wala man. Mamilit ka pa nga magkitaay ka mo,
kag para matagaan kanya sang atensyon. Mahambal ko nga hindi ako ang priority niya. Kag maski ang amon relasyon, daw wala man lang gani bili sa iya. Kag siguro kuya, ang ginapangita ko nga atensyon nahatag ni Christian. Hasta nga sa amat-amat, nagamag-ana ang buot ko sa iya. Kag amo ina ang ginaproblema ko sa subong Kuya Bibo. Tungod nagbalik na ang akon nga nabatsyagan kay Christian. Kag wala na ako sang kaakig pa nga nabatsyagan. Kag ang isa ka problema ko subong. Kay do nagaamat-amat kadula ang akon luyag kay Jay. Gusto ko batuan ang ini nga ginadikta sang tagipusoon ko. Tungod gusto ko patihan pa sa gihapon nga si Jay ang nagbulig sa akon nga makaumpi sa liwat. Maski ano ko ka-remind sang kaugalingon ko nga hindi na ako magpadala-dala liwat kay Christian. Tungod base himuon niya sa gihapon ang ginubra niya sa akon 6 years ago. Kaso, ang pensar kag kasing-kasing ko na ang nagatulod sa akon sa iya. Subong stable na si Christian. Kag naghambal nga kaya niya na kami panindugan. Kag kay Jay, do hindi ko na makita ang kaugalingon ko nga mangin girlfriend pa niya. Hindi tungod sa issue nga nagbalik si Christian, pero sa punto kuya nga ginabaliwala niya man ako bilang karelasyon. Daw halos-halos siya digani makabisita na sa balay. Oras niya ginaubos niya sa barkada kag sa mga online games. Daw pareho lang ako sa isa kagamit niya nga basta-basta niya na lang ihalid sa gilid. Kag madumduman niya lang kung galamiton niya na. Sa tuod lang kuya, ginprangka ko si Jay kay ginarespeto ko siya bilang karelasyon. Nga naga-communicate kami ni Christian. Kag gusto niya nga makilala ang bata. Apang si Jay, wala man sang reaksyon. Basta ang ginapasikto niya lang sa akon nga para lang sa bata. Kag hindi ako maghimo sang sala sa iya. Hindi niya kuno gusto nga madula ako sa iya. Naipit ako sa sitwasyon nga maski ako daw hindi ako kabalo kung sino ang piliun ko. Si Jay nga gapabaya na sa akon kag sa amon relasyon o si Christian nga nagatanyag sang pag-umpi sa liwat upod sa amon anak. Kuya Bibo, magamo ang akon pensar sa subong. Hindi na ako makahibalo kung diin maumpisa, kag paano magdesisyon. Hindi ko man gusto mangin unfair kay Jay, kay maski paano, hindi ko man mabaliwala ang mga kaayuhan nga nadulot niya sa akon kag sa akon anak. Apang hindi ko man malikawan mamensar nga kung tagaan ko si Christian sang second chance. Pati ang anak namon ang mangin malipayon man kay matuod niya ini nga amay. Kabugat nga sitwasyon nga nagatublag sa akon sa subong Kuya Bibo. Kung pamilya ko man ang pamangkuton, ginahatag nila sa akon ang desisyon kag masuportan na lang kuno sila. Kag ginapasalamatan ko ina kay nahangpan nila ako Kuya Bibo. Paano ko ini solusyonan? Gusto ko lang nga magka-peace of mind man sa subong kay ka komplikado gid sang akon life. Salamat sa imo oras kag kabay, may makuha man ako nga kasanagan sa imo matugda sa akon problema. Ang tagpadala, Grace sang Iloilo City. Grace, may mga bagay nga kita man ang nagapakomplicate sini. Ang sitwasyon mo abi, ginsamo mo ang unfinished business mo sa imo ex kag ang imo problema sa imo present boyfriend.
Kung padalman mo gid ang sitwasyon, two different issues ini, kag separado nga solusyon ang mahatag mo diri. Una, ang kakulangan kag issues mo sa present boyfriend mo. Kag second, although may denial sa part mo, pero ang nagakatabo subong, ang feeling mo, ang solusyon is ginahatag or I will say, pwede ihatag sang ex mo kung tagaan mo lang siya sang chance. Ang kamatuoran, you are committed kay Jay. Kag responsibilidad mo man nga mangin parte sang solusyon sa problema mo sa iya. Talk to him. Basi nagkulang lang kamo sa communication and you are obliged to confront him sang mga kakulangan niya. Instead of mag-entertain ka sang idea nga makipagbalik ka sa ex mo kay in time ang pagpabatyag niya, dapat solusyonan nyo ini ni Jay kay gwa diriya ang pag-eksena sang imo nga ex. Sa isa naman niya kaanggulo, ano ang assurance mo nga hindi na paghimuon iniliwat ni Christian sa imo? Sincere gid man siya bala sa imo or basi may guilt feeling lang siya kag gusto niya magbawi sa bata nyo? Basi naging bias lang ang feelings mo sa iya because may problema ka to kay Jay kag kung kamo ni ex ang magdayunay, happy family kamo. Kay siya man ang tunay nga tatay sang bata mo. Pero wala ina sang kasiguraduhan. Kay panumduma, bag-o lang ina liwat nga nag-ulhot from nowhere. Grace, have focus with your first issue. Try to weigh everything between you and Jay. May pakadtuan pa bala? Or if hindi na mapatch ang tanan sa inyo, so be it. Pero ang pagsulod sa isa ka relasyon na naman kay ex mo, bangod sang current issue mo sa imo nga present boyfriend, is not the solution. Wala gid sang malain nga maghangad ka sang perfect picture sang isa ka family. Ara ang tunay nga nanay, tunay nga tatay, kag bata. Pero tandaan mo nga dugay siya wala nagpabatyag kag gintalikdan gid niya sang una ang iya responsibilidad. Paano abi kung mag-change of heart naman siya? Kag bayaan ka mo? Kung siya gid man ang piliyon mo, panumduma ang imo bata. Makaya pa niya ayhan ang ikaduha nga pag-abandon sa iya sang iya amay kung matabo. Gani, bago ka magbaton naman sa iya. Hatagi sang time ang imo kaugalingon kag pahulata man siya. Test his patience. Pamatud-an niyang kaugalingon niya Kag ang iya nga intensyon sa inyo sang bata mo. Kay kung sincero na gid siya sa inyo this time, magahulat siya kag pagahimuon niya ang tanan para sa inyo kalipayan. Kag kabay nga ang mangin desisyon mo ang makapamaayo kag makahatag sang kalinungan sa inyo tanan.